Sa number 7, ang DSSD magalibot sa Bacolod City matapos makabaton sang report nga mayara sang badjao nga naga pamahog. Magluwas sa ginamonitor ng mga street dwellers sa pila ka mga dalanon, magalibot ang katapos sa Bacolod DSSD, partikular na sa Dalan Lacson, kundi na report ang pagduging sa mga badjao. Ginsiling ni DSSD Head Richel Verde Prado Manga, ngaya ginmando sa katapos ang City Anti-Mendicancy Team nga i-monitor ang mga areas kung saan may reported nga mga badjao agud matigayon nga o kung makapatigayon sila sa rescue operation. May mga netizens nga nagareklamo, may akot sa pila ka mga badjao nga ginaaligad nagapamahog kung hindi pagtagaan sa bulig. Ginugang ni Verde Prado Manga nga wala sila sa may nabaton nga report angot sa amo nga insidente. Wala man sila sa may nasikop nga mga badjao humalin sa nagligad nga Pebrero. Mahimo sun sa iya nga nagalibot sa pila ka mga banwa kang syudad ang mga badjao kundiin mayara sang okasyon.